May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. 88 anyos nga lola sa Silay City nagpositibo sa kolera. Barangay ginhalaran ginpaidalom sa cholera outbreak. 61 ka mga water refilling stations ginpong tatanay sa pagbaligya sa tubig samtang wala pa makaprocess sang permit. Duha ka mga snatchers sa Bacolod downtown arestado. Magamay pinason sa sunog nga nagluntad sa banwasang Hinigaran. Kag sa good vibes, mga balantayan nga mascara activities sini nga weekend hibaloon. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, financial assistance para sa mga barangay nga magapakigbahin sa mascara street dance competition kag electric mascara competition ang natalana nga iga-release sini nga semana. Amat-amato na panagtag sini nga semana sa Bacolod Youth Foundation ang tiga 500,000 pesos nga financial assistance 200,000 diri ang magagikan sa syudad nga ihatag para sa 17 tanan ka mga barangay nga nagasugod na sa pagpractice para sa mascara street dancing kag arena competition. Suno kay Mascara Festival Director Attorney Pinky Mirano, may tig 350,000 pesos man nga financial assistance ang ihatag sa 13 ka mga barangay nga magapaindis-indis sa electric mascara competition. Ang tig 150,000 pesos ang magagikan man sa syudad nga kabahin sa kabilugan nga 5.35 million pesos nga financial subsidy para sa mga competitors. Gintuad man ni Mirano Ocampo nga kabahin sa mga kabangdanan sang delay sa paghatag sang financial assistance sa mga competitors amo nga pila sa mga barangay ang wala pa nakasubmit o kung may kulang sa liquidation. 1 million pesos ang grand prize para sa mangin kampyon sa street dancing kag arena dance competition. 300,000 pesos naman para sa barangay nga mangin madinalagon sa electric mascara competition. We're trying our best to have that subsidy released this week. One more thing, there was also a delay because some barangays did not submit on time the memorandum of agreement and the project of work. So we cannot submit that to the SP piecemeal. So we have to wait for all the barangays to complete their requirements and then submit it to the SP. Sa number 9, padayon ang pagdubuko ng downward trend sa kaso ng dengue sa Western Visayas, magluwas na lamang sa probinsya ng Capiz. Sa report sa Department of Health Region 6, sa ikalima nga semana, nga karon padayon ang pagdubuko sa dengue cases. Sa Morbidity Week 37 o September 11 to 17 nga semana, 271 ang new dengue cases. Ang Iloilo Province ang may pinakamadamo nga new dengue cases nga nag-report sang 81 cases. Nagasunod ang Negros Occidental, 76 cases, kag Capiz, 38 cases. Sunod sa DOH, ang Capiz na lamang ang probinsya sa riyon nga nagapasaka o kung increasing ang trend sa dengue cases humalin sa Morbidity Week 32. May isa naman kabago nga na-report kay dengue death sa riyon kag inianggikan sa Capiz. Samtang 19 naman ang new dengue cases sa Bacolod. Parayon sa gihapon ang panawagan sa matindong nga palibot kasubong man ang pag-abiso sa mga pumuluyo nga mangin mabinantayon kag hindi magkumpiyansa. Sa number 8, 78.12% sa target mabakunahan sa probinsya ang nahatagan sang duha ka dose ang COVID-19 vaccine o kung fully vaccinated na. Inibase sa September 26 nga COVID-19 situational report sa Western Visayas.
60.73% naman sa yara sa A2 category ukon sa mga senior citizen ang fully vaccinated. Padayon nga mas manubo sa target nga ginset damlag pa. Sino kay Dr. Ernel Tumimbang, ang PHO mas ginapabaskog man karon ang kampanya sa bakuna sa idalom sang Pinas lakas sa ilang nga bahin. Padayon man ang pag-engganyo bisan pa ang pagpamalay-balay para lamang malabot ang mga wala pa sa gihapon mabakunahan. 160.4% naman ang fully vaccinated sa general population sa Bacolod, pinakamataas sa rehiyon size. 153.96% naman sa mga senior citizens sa Bacolod ang fully vaccinated. Pinakamataas man sa gihapon sa rehiyon. Padayon naman nga manubo ang health capacity utilization rate, 15.56 sa Bacolod kag 32.59% sa Negros Occidental. Sa number 7, apat ka mga katapos ang NPA nga nagpatay sa isa ka kafgu sa banwa sa Moises Padilla, nakilalaan na. Nakilalaan na ang apat ka mga suspetsado nga nagpatay sa isa ka active nga member sa Citizen Armed Force Geographical Unit sa Philippine Army sa sitio Cabayabasan, Barangay Montilla, banwa sa Moises Padilla sang Sabado. Ang biktima gikilala kay Joselito Raboy, 40 kafgu kag na-assign sa Delta Company sa 62nd Infantry Battalion sa Upper Mambalyo, Barangay Quintinremo, banwa sa Moises Padilla. Sunod sa kay Police Major Jovito Bose, hepe sa Moises Padilla PNP, ang apat ka mga suspetsado nakilala pinaagi sa impormasyon kag datos ng Philippine Army kag mga intelligence unit sa palibot sa Moises Padilla. May mga saksiman nga nagbulig sa pagkilala sa mga suspetsado. Ginkumpirmar man ni Bose nga ang mga suspetsado ang kabahin sang Sparrow Unit sa New People's Army nga nakabase naman sa probinsya sa Negros Oriental. Sa piyak kabahin, ginpahayag sa pamilya ni Raboy nga wala nakabaton sa pagpamahog ang biktima antes inigin patay. Sa number 6, duha ka mga snatcher arestado, mga kinawatan illegal nga droga kag armas na recover pa sa ila. Arestado ang duha ka mga snatcher matapos mag-corner kahapon sa mga operatiba sa Police Station 1 sa dalan sa Barangay 12 sa Bacolod. Ang mga gindakop amo Sanday Reggie Lampreya kag Jay Garcia. Suno kay Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1. Batok sa ila. Modus nila suno kay Sarona amo ang pag-snatch sang kagamitan samtang sila ang sakay sa motorsiklo. Kahapon sila nakitaan kag ginlagas sang kapulisan kag tigayon nga naaresto sa dalan San Juan, Luzuriaga. Na-recover sa mga suspect ang pila ka mga gamit, lakip na mga ID, cellphone kag bag nga ginapatihan ilagin kawat. Nakuhaan man sila sang 3 ka sachet sang suspected shabu, tutor, gun replica kag 5 ka mga bala sang caliber 45. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165, 10591 kag theft ang ipasaka batok sa mga gindako. Sa number 5, isa ka Iloy patay matapos maanod sa suba sa Tayasan, Negros Oriental. Isa na naman kalalaki ang nalumos sa Sagay City sa Negros Occidental. Patay ang isa ka Iloy matapos ini maanod sa mabaskog nga daludo sang tubig sa suba kahapon dala sa bagyo nga karding sa Tayasan, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, ginbuligan sang Iloy nga si Indayan Esteban nga makatabok sa Panayawan River ang iya siniduha ka mga anak. Tigayon nga nakatabok ang iya duha ka mga anak apang ang Iloy ang naanod dala sang makusog nga daludo sang tubig sa suba. Gilingon nga nagpatigayon sa retrieval operation ang rescue team sa Banwa apang patay na sa makita ang lawas sa biktima nga nalumos sa suba. Samtang patay man sang Domingo ang 33 anyos nga si Joji Ayo matapos malumos sa Himugaan River sa Sagay City. Sunod sa PNP, nagpaligo lang sa suba ang biktima apang wala na ini makatakas bangod sang kabugaton sang iya sini nga knapsack. Patay na sang gindala ini sa ospital. Sa number 4,
Mag-amay pilason sa nagluntad nga sunog sa Banwa sang Hinigaran. Pilason ang mag-amay nga Daro kag Daryl Semena sa masunog ang ilang nga balay sang Domingo sa barangay Nanunga sa Hinigaran. Sunod sa Bureau of Fire Protection na lapnos sang kalayo ang mag-amay samtang nagtinguha nga magwa paagi sa bintana sang ilang nga balay. Gindalaman sila gilayon sa ospital. Sunod sa BFP, mahimo electrical in nature ang ginhalinan sang kalayo. Padayon sila nga ginabulong sa ospital. Sa number 3, traffic rerouting kag road closure para sa Mascara Festival wala sa gyapon maprubahan sang SP sang Bacolod. Ang Rizal Street libot sa Araneta Luzuriaga Street pakadto sa Gonzaga Street kag San Juan kag Ruslao Street nga nagapalibot sa Bacolod Public Plaza ang igasira halin las 3 ang hapon tubtub las 5 sang kaagahon sa pagsaulog sa Mascara Festival. Pero hasta karon ginaulat pa ni Bitaw Administrative Officer Police Major Junji Liba ang approval sa katapos sa konseho para sa proposed road closure kag traffic rerouting nga igapatuman halin sa Oktubre 1 tubtub 23. May road closure naman sa area sang Lacson Street, North kag South Capitol Road. Gani kasubong sang naandan, ginagamit sa mga northbound kag southbound vehicles ang mga alternate roads kasubong sang Gatuslao kag Aguinaldo Street. Mga-deploy sang 320 ka mga traffic enforcers ang Bitaw nga magabulig agud mapahagan-hagan ang pagutok sang trapiko. Sa buwas, natala na ang special session angot sa proposed traffic rerouting kag road closure sa Mascara Festival. Ginalaw man ni Liba nga inigilayon nga maaprubahan sang konseho agud mapatuman nila ang pagpaghanda antes sang selebrasyon. Sa number 2, isa ka 88 anyos nga lola sa ginhalaran sa Silay City ang nagpositibo sa cholera. Cholera outbreak gindeklara naman sa amo nga barangay sang alkalde. Suno kay Silay City Mayor Judith Gallego, mga 3 kaadlaw na ang nagligad sa nagtaliwan ang lola. Hindi man cholera ang nakabutang nga cause of death sini sa iyang death certificate, pero sa confirmatory test na ulihin nag-abot, positibo ini sa cholera. Sa malawig nga tinuig, bag-o naman ang nakarecord sang cholera case sa Silay City suno kay Gallego. Suno sa iya, nagkuha na sang water sample sa ginhalaran para sa laboratory test nga ipadala sa Manila. Ang City Health Office karon sa Silay ang nagapamuno sang inspection sa mga water sources lakip na mga refilling station. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ang PHO ang magabulig supervise sa CHO. Ang ilang recommendation na galakip sang checking sang water sources, pagpatuman sang chlorination sa water sources sa mga area nga na-identify nga may cholera case, kag gina-recommend man ang pagpabukal sang tubig ilimnon. Nag-recommend man ang PHO sang pag-activate sang Local Drinking Water Quality Monitoring Committee sang syudad. May suspected cholera case man sa Barangay Lantad suno kay Gallego, pero yara naman sa maayo nga kahimtangan ang pasyente. Monitor naman subong ang pangina palibot subong. Ay, kabinintay. Okay, subong maparikorida kami gani nga muna dapat ang ilang ginainom tinlo tapos sa mga pagkaon dapat mahugas sila sa kamot ka bunan gito lang. Limpyo lang ang pag ginawi. We concentrate our effort on where mayara kaka positive case. That's why kita tuan gitamon to make recommendations kung anong dapat ubrahon nila. Pagkanto namon dito sa ila mo na guro nga nagwa ang recommendations namon na to declare na outbreak. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa 61 tanan ka mga water refilling station sa Bacolod City ang temporaryong ginpauntat sa pagbaligya sa inimnon nga tubig bangod wala sang permit.
City Health Office nagapanugyan sa publiko nga siguraduhon nga may haras ang sanitary permit ang inyong ginakuwaan sang ilimnon nga tubig. Yaring report. Sa 142 ka mga water refilling station sa Bacolod nga gin-inspect sang Environmental Sanitation Division sa Bacolod City Health Office, 81 ang may mga permit, samtang 61 naman ang wala sa business kag sanitation permit. Sunod sa kay Jasmine Santiago, Sanitation Inspector 4, ang ini nga mga water refilling stations, ang temporary wagin pauntat sa ilang pagbaligya sang ilimnon nga tubig, samtang nag-process pa sa ilang mga permit. Pero ang mga wala permit, on process naman sila. Kay nagasige naman sila, gasugod naman sila process. So, amat-amat na sila kadto diri sa amon to comply. Kung ka-process sila, ma'am, they have to stop the operation? Stop lang sana sila selling of the product nila sa water. Oo. For public consumption. Hindi lang anay pwede until na ma-comply nila ang tanan nga sanitary requirements. Regular ang pag-inspect sa Environmental Sanitation Division sa tanan nga mga kalan-an sa syudad sa Bacolod, kag sa sinigid lamang ilagagin isa-isa mga water refilling stations. Paandam sa City Health Office sa publiko nga siguraduhon nga may sanitation permit ang ginakuwaan sa ilimnon nga tubig, pareho sini kag siguraduhon man nga updated. Kung ako biga konsumo tubig, ang dapat na supplier, kung ano dapat ang ara sa iya? Dapat si supplier, tas ang tubig, ang water refilling station ta, may sanitary permit to operate na siya, issued by City Health Office. Kay once we issued sanitary permit to operate, naka-comply na siya, napa-examine niya ang tubig niya, to bacteriological analysis and physicochemical analysis. So once issued na siya sanitary permit, okay na siya to sell water sa public. Sining Setyembre, isa ka babae sa Bacolod City ang nagpositibo sa kolera. Ang kolera ang mahimo makuha nga balatian sa mahigko nga ilimnon nga tubig. Sa Good Vibes, Masquerade, sports events, art exhibit, kag night party, ang mga balantayan nga event sa pagbukas ang Mascara Festival sining nga weekend. May report si Nico Delfin. Sa Setyembre 30 pa lang sang gabi, may mga banda na nga magasugalaw sang Mascara Festival upod sa kilala nga singer-songwriter nga si Rico Blanco sa Bacolod City Government Center. Sa kick-off party ang countdown kag fireworks display para sa tuigan nga selebrasyon. Magasugod sa Masquerade ang unang nga adlaw sang Mascara Festival. May masobra 2,500 ka mga bikers nga magasuksok sang mascara costume ang magasikad halin sa Bacolod City Government Center. Magabukas man ang Mascara by the Bay sa Baywalk Reclamation Area kag mga sports event kasubong sang chalkball, volleyball kag football. Sa Oktubre 1 man ang digital art exhibit sa Ayala Mall Capital Central. Ibutang i-compress namon sa isa ka show ang tanan nga glimpse sa matabok sa Mascara. May sports na nga segment, may K-pop, may street dancing, ibutang siya sa isa ka show. Karon pa lang makita naman ang mga food kiosk sa palibot sang BCGC kag Bacolod Public Plaza para sa natalana nga food fest. Kaina, ginpatigayon man ang MOA signing sa tunga sa Bacolod Home Foundation upod sa San Miguel Corporation, Mega World, SM City Mall kag Bingo Plus nga mong major sponsors para sa ginakabig grandest celebration sa Bacolod karon nga tuig. Will draw in not only local tourists but also international tourists to our city. It's about time to bring them back to Bacolod City, and this is our opportunity to help revive the economy of Bacolod City. And we're there. And this is what Bingo Plus wants. So it's time for us to bring back also the entertainment back to Filipinos. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Paglabay ko ang sa Bacolod City Government Center, masako ng preparations nila. Do, amat-amat nagkakapulo. Mo na. Grabe, yung after 2 years, yung magunaw na nga, nakabalik naman taliwat sa Siyempre, expect na Barb kay, siyempre, kadamo sa tao, expect na ka matraffic na ang mga area, so pilit na sa aton ng mga rota nga agyan siguro. Hindi na ako damagay. Kagumeto mga balita sa Negros, subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.